Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Sa liwat may nga po naman sa aton sining magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Karon niyang adlaw Lunes kita Nobyembre 2 tuig 2020. O hindi ka mo magkalipat kadasig lang sa aton sining nga tiempo, sa aton sining nga panahon. Bangod 53 kadlaw na gidlang nabilin kag Christmas Day na. Bayaran naman sang 60 kadlaw na bilin bago naton sugarawon ang pagsulod sang tuig 2021. Ano ayan ang nagahulat sa aton nga kapalaran sa pagsulod sang tuig 2021. Sa ngalan sang inyong regular anchorman sa palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Temporaryo kita nga magatalos bangod man sang hindi mapaiway nga mga ginasikaso karon nga adlaw ni Aksyon Marlon Hinovia. Ang tanan naton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube, good day sa inyo. Sa mga ara iya sagwa sampung sod nga nagatutok nga nagaupod sa aton nga pagpangalagad, feel free kamo pagpadala. Ano man nga mga mensahe ninyo, pagpanamyaw, mga komento, mga reaksyon sa aton talakayan karon nga hapon ginaabi-abi tagidina. Ipadala lang diri sa aton nga pagpangalagad. Ay parang nga may baluan taman kumusta ang inyong sitwasyon. Nagaganaga nagidman dira sa
mga kapungsuran nga inyo ginatiniran ang problema sang COVID-19, ang mga ginapatigayon nga community quarantine status sa inyong mga lugar iya, sa mga pungsod nga inyo ginatiniran, sa mga OFW nga mga Ilonggo, amo man sa mga naga-start na gid dira sa mga kapungsuran sa Guasam, Pilipinas. Liwat na naman kita nga magapangalagad tubtob kita sa taknang alas 6 karon nga gabi. Ano mga dalagko nga mga balita nga aton sinitutukan. Amo ini sa gihapon ang isa sa dako gid nga balita sa nasyonal. Ining ining paghalit o kon gindulot nga kalitan sang bagyo nga si Rolly. Grabe no. Si bagyong Rolly nga nagpanalasa didto iya sa bahin sang Luzon. Kaluluoy man sang mga individual o pamilya nga mga nagkalahalitan. Sobra pa niya si Rolly kay Rosing. Te pariyo sila matuod sang letter o kun umpisa. Letra sang ngalan nila, pero puwerte ya si Rolly, no? Sa Catanduanes alone, may ara sang 5 man nga mga na-record nagkalamatay. Hindi lang na sa Catanduanes, kundi damo sa mga lugar nga may ara karon na record nga napatay bangod sining kay Bagyo Rolly. Pakon mo to sa Albay kag pilak mga lugar to, may mga landslide, may mga nagragasa iyang nagtabon sa mga tawo o kon mga puruyan. Ay di magwanta mo na nga bisan pa man nga ang storm signal lifted na, samtang ining pagwasa land ba si Bagyong Rolly, pero ang kalitan niya dako gid ang gindulot diri sa pungsod na Pilipinas. Halong kita diri sa aton sa Negros Occidental, diri man sa Metro Bacolod. Alerto gihapon ang mga provincial o aton Provincial Disaster Management Program Division. Ang City Disaster Risk Reduction Management Office nagatutok man diri kay hindi dapat nga magatag kumpiyansa because tiyang pag-ulan niya bangod nga ara kita sa idalom sang La Nina phenomenon, hindi naton dapat pagatagan kumpiyansa. Ano mga dalag ko nga mga balita naton diri sa lokal? Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Diri sa lokal, Vice Alkalde sa Banwa sang Binalbagan nagtaliwan kaina sang kaagahon. Subo-subo mani para sa mga Binalbaganon. Malawig man kag nakakuha kita sang pagkonfirmar sini gikan man sa opisyal dira pero si Mayor Debot Merasol daw hindi gid available the whole time nga nagtawag kita umpisa nga nabaton naton ang report kaina pasangaga. Daw hindi gid malabot ang communication ni Mayor Bebot Merasol. Ang Vice Mayor sang Binalbagan kapila ka beses sining nga nagpapili ka nagdaog bilang councilor nga number 1. Grabe record man ini. Ang confirmation balag karon na ara da engineer ginpasa ko sa email mo basi mabuta mo lang sa folder ko. Para nga ma-play tayo na karon dugay-dugay ang palayag diri ni Councilor Jerry Bokbokyolo. Ano balang pagkilala niya sa ila sini nagtaliwan nga Vice Alkalde. Diri sa Bacolod City, 97 ka mga empleyado sang ABM Bernardo Slaughterhouse kag meat inspectors sang syudad na paidalom na sa swab test subong adlaw. Kag pilaman karon ka mga update gikan sa BCPO kag NOCPO. Ang sa national ti amakon mo ang halit sa agrikultura ho naglabot na sa 1.1 bilyones pesos. Hindi kay milyon, billion of pesos. Zarati liwat ginpanawagan ang badasing nga pagpasar sa evacuation centers bill. Senator Angara ginaduso ang hagna nga tuyo magtukod sang hospital sa mga SUC
nga nagatanyag sang medical degrees. DOH ginanonsyong 25% nga pagpanubos sa kaso sang COVID-19 sa Pilipinas sa sulod sang duha ka semana. Amo na ang mga dalag ko mabalita gaton tutukan karon iyang hapon. Diri lamang sa Action Reports Afternoon Edition o pod gihapon sa ngalan ni Action Marlon Hinovia Action Artay Hupon. Alas 7:14 na umpisan tagilayon ang aton sining nga pagpangalagad pagi sa pagtsekyar sa lakat dalagan sang trapiko. Dire sa palibot sa Metro Bacolod, kumustahon ta way subong opisina. Amo ning rason nga kaina lakalakang pasahero sa mga pampubliko nga mga salakyan halin sa jeepney pagkadto sa tricycle ga puro gait kaina mga driver. Kay daw alaw gid income karon nga adlaw tiamo ginaa. Alangan karon nga ang mga tawo diri kon ing kaso gid man nga way man nga tindiyon sa gwa. Hindi man pwede nga magpinagusto lang gwa. Paibalo sa inyo Executive Order 70 sang alkalde sa Bacolod. Pwede na makagwa ang 15 years old or pakadto sa 65 years old. Amo nang maging bag-o may mga modification. Pero ang 65 years old pa ibabaw kag 14 years old pa idalom, no, pwede sir. Liquor ban continue. Hindi pwede mag-inom sa mga public places. Hasta alas 6 ang gabi, bakal kailim nun. Action GM, pwede pa. Pero sa balay mo lang pwede lakon. Kay basi magyan ka sa mga operatiba, titapos kagid. Alas 7:15 na ibaloon ta una, kumustahon ta nano ang sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod. Upod na kita this time sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, may ngapon. Yari na! Yari grabe. na! Pang! Hanot! Be? Maanyag sa tinganin ay sa aking pagpapangilay. Grabe. Abaw! Grabe siya. Ha? Siling ko, grabe siya. Amo ng background niya sa program niya kon kagahon? Amo na! Wala pa! Ano? Grabe man nga music iya ba? Gali di malas, kiturong. Ngao? Di malas, kinamo na katuan. Ay, gali. Pero yung sunod may nga pon, kag sa aton mga ka-aksyon, dugay-dugay dulong na to, na may mga balita kita diri, naging padulungan ang pato sa nga pon, pero diri sa aton kinakamtangan, ari kita sa Dalan San Juan, diri ba sa may santo ninyo stop action art, no? Sakop sang barangay 3, diri man mismo sa may syudad sang Bacolod, kag barangay 2. Sa nga pon, kaligwa sa aton mga dalanon, doon na masado, abi may mga sarakyan, bala nga nagabiyahe pa, holiday abi, mga bangko, sarado, pero mga establishment yung nga ibahan, mga ang mall, abi, ang mga establishment komersyal bukas sining hapon. Kalaban, alam kita na mga private nga salakyan, di kita mo sinabi ka mo, ang mga di pasay nga jeepney ka nagabiyahe, bra? Ado ka jutay langgid, kag inisipon langgid. Ang ato nakitaan sa mga dalanon mga ka-aksyon. Sa atong ginakamtangan sa San Juan, sa nasiling ko na, like din lamang ang traffic situation, even going kita mga ka-aksyon, diri sa area naman, sa Dalan Araneta. Nagsustanbay kami, abi sining hapon, diri sa may plaza publika, nakita na mo na action art do amat-amat lang nga nagabalik na ang pinanaton ka mga ka-aksyon nga nagatiner o kung naga-standby sa may plaza amo na bila nagampang diri isang chessboard so na mga board games no rather action art diri amat-amat na sila nga nagabalik hindi na nagadebate diri kun hapon ari naman diri ang naga-inistoryahan ay sila no Pero kung traffic situation man sa Renata ang aton pagambalaan, karon nga po, like yun lamang ang traffic situation man diri. Manageable, ang sistema sa traffic is makalukar man gilayon sa aton nga mga otoridad. Lagi man problema, kay kalabanan nga mga traffic lights, or halos tanan nga mga traffic lights, dahil man mismo sa may syudad sang Bacolod, ang nagafunction o kung nagagana mga ka-aksyon. Mayo na nga patimaan, kay para at least ang sistema, balakon traffic ang pagamalan, ma-maintain lang sa gapon, kay
ang mga areas like Circumference Road, Burgos Circumference Road. Amo na mga lugar gid man yung nga problema ang traffic. Galing kay basta may traffic lights do hindi gid matamaan ang mga salakyan nga nagalabay drama kaaksyon sa mga mismo nga dalanon, no? Diri sa area naman siyang Lacson, sining hapon niya light to moderate ang traffic. Makita naton like area bisang Burgos, no? Burgos Lacson going into Rizal Lacson, sining hapon light to moderate ang traffic situation. And then going kadiri sa Megalo Lacson niya mabulbog ang traffic kay may mga salakyan abi nga nagapark sa kilid sang dalan. Pero flowing ang movement sang mga salakyan mga kaaksyon. Nareson pa niyang post palibot sang syudad. Pasalamat kita diri kay duwa kita kabubong ulan lang sa tong area. Manayanaya ang panahon mga kaaksyon. May mga portion na galing sa probinsya nga nagatipon ang galom suriman ngapon pero okay naman ang sitwasyon nato ng panahon nato mabulubog na diri sa palibot mismo sang syudad sa Bacolod. Dugay-dugay mabalik kita. Ari kita sa isa naman ka anti-illegal drug operation nga ginkasa. Grabe ba? Mga otoridad. Kon no bisan adlaw o kon also today amo gid yung piyesta minatay nga matutuod nga ginatawag way kauntat ang aton nga mga otoridad sa pagkasasang anti-illegal drugs operation diri man mismo sa syudad sang Bacolod. Mga kaakson, amo nang pinakasitwasyon sa palibot sang syudad nakit na ang dalagan sang trapiko sa pila ka mga mayor na dalanon sa syudad sang Bacolod. Ini nga dalagan sang trapiko. Why na nagaulan aksyon dyan? Why ginamit sa itong panyempo? Very good, very good. Mabulubog na ang aton panahon, tinawaton kalangitan, ang galom dito lato makitaan sa southern portion, abis ang probinsya sa Negros Occidental, medyo dito kita naton madulom-dulom, no? Ang aton nga kalangitan dito nga portion. Pero diri sa aton sa syudad mismo sa nasuling ko na, karami sa aton panahon. Nawagi galom masado, tinaw ang kalangitan, damo gani nagaranda di, kalabanan, ginagakadto sa pila ka mga cafeteria, mga balay kalanalan kung balay ilimnan, action art, no? Karulo, o ito hindi na magamit mayo ang ginasuksok nga butas ang gilalata na? Piway ni butas subong, hills. Nagligan nga na daw, siling ko ang pormada mo pa rin, do iya sang kapitan sa dapor? Kapitan sa? Dapor. Abi ko kapitan sa Barangay 3. Oo, kangayan siya. Hindi ka na siya kabalos, Ay, hindi. Siya mo, balo sa kaya nga programa, kagahon nga daan. Ay, gila. Alot! Pwerte siya. Alot pero alot, no? Maalot na kami dugay-dugay, ginambala ko sa pangpunggi, mula punggam lang kaugalingon mo pa nga. Hindi mo gid pag madakpan karon sa ila, dili nga may bus. Ang malaka dugay init, ni ko no ulo yan. Pero may pagsapon sila kadudla, kay karon la kay silang dason ko magpadagang ni kapitan, data karuligan. Mga kaksyon naman ang pinakasitwasyon diri sa palibot sa syudad ang patwakar live kita diri sa era mismo sang Dalan San Juan mga kaksyon. Ini kadalagan sang trapiko ang sagyapon Bugos man ginadurong sa inyo. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa budula sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat gida Patrol Action John Diaz. Garanda day sila subong tanay sila ni Action Nixon Tahom. Amo niyang tawong pasik. Ang edad nagatiner sa 35. Waya gaidog ang edad niya kada pamangkot siya. Kapin pa kon guwapang ka pamangkot. Siling niya, Action Nixon, pila na sir edad mo? Ang sabat niya yado, GM, 35. Aba, maya mo na. Alas 5:23 na pagbalik karon pila na kamadetalye sa mga balita diri lamang sa inyo para tuntunan Action Reports Afternoon Edition sa galan sa gihapon
Reaksyon Marlon Hinovi. Aksyon at hupon, kindly standby. Balikay kita after this. Mga mami! Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apin mi permigi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti saan mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo kaya ako okay na mispilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos okay Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko dyan wala sa anak kulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:32. Abi ko kung gabi na sa firing line. O, kuhan ka mo ha, bantay ka mo ha. Ama, cellphone nyo, prepara ha, magabot kita, may sap ko, Action GM. Amo ni siya nga kundi nga Timonel, siya nigatag instruction sa konti. Atensyon ang may mga entry diri nakapadala. Sang ila mga ngalan kay kung sino mapalaron nga magabutan ta sining hapon, magabaton naman. Sang premyo tumataging-ting 500 pesos. Okay, ari dublion kung lang daan kay basible hindi magkabaton karon ang o makasabat karon. Simple lang imuon nyo, mag-monitor kada. Ang cellphone mo bantayan kay basi ikaw mapalaron. Kag ikaw ang magabutan namon sining hapon bala. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Kag ang inyo sining numero sang cellphone ang amon madayalan. Masabat mo simple malang mapamangkot, mag-question study, no amo malang ng sabton nyo. Basta listener ka sa Action Radio, daw kuan lang na iya, daw pansit lang na iya. Gasutoy lang na in kaso kon kabalo ka. Okay, diri kita sa aton promo. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ari na, nagamot na kag ginadayalan na ang telepono. Hello? Text ni? Away pagali. Oh. The number you have dialed is Sorry, the number you dial is not a telephone number. O, ibalik ko lang niyo kay basi may chance pa ni Shahay. Kanugon. Taga Libertad Street, kuntani niyo. Hindi ko na paglawagon kay basi karon mabasulan bisa sang kabataan niyo ay kasabat. Lapit-lapit na lang kuan man senior citizen. the number you have. Ay, amo man gihapon, wala man gihapon dari kuot naman kita. May harap pa isa.
At try naman liwata, pasi pa man lang kung magkasabat man. Duway gidaw. Ang cellphone nyo, lantawan nyo kay basilo, bat da. Gaganangan ka mo mapremyuhan, tapos way gali ma-charge, ay kanugon. Aber. Kot, arat na. Ipos ha, hindi ka manugin. Amo niya, Amo ni siya? Garing na. Uy, duay gasabat? Hello? Away kid? Ay, hindi siya guruluyang nga ma-premiuman 500 ay. Uy? Hello? Ay? Uy, gabi! Oh! May ngapon! Hello? Hello? May ngapon! Mayong hapon. Oo, ara si Ma'am Julianita. Oo. Ay, ikaw ni? Who? Ay, kadlaw siya. Do abot yakson GM? Abot yan yakson radio, gining ka panawag mo. Nay? Ha? Ano apelyido mo gani? Ana? Ang apelyido mo, ano gani? Hinahilang imo radyo kay katunog? Samora? Zamora. Julianita Zamora. Ay, thank you. Ay, thank you ka. Why ka pa gani? Wala na pamangkot. Pila edad mo? 65. 65? Oo. Do ilimnon ba? O, taga din ka? Nagadrisa sa Purok Riverside, Sumag. Sumag, Bacolod City, contestant number 1, Julianita Zamora. Nay, kumusta ka? Okay lang. Okay lang, dalion ko lang ni. Simplion ko lang pamangkot si mo kung magkasabat ka gilayon, may premyo kaya nga 500 pesos. Okay? Ano nga program na pamatian mo? Action report. Afternoon edition. Daog ginakaroon na sa tupad mo. Sino ang kurman sa action report sa afternoon edition? Ay. Artay Hupon. Ay, si Action Marlon ang regular nga angkor, no? Nagbulos lang ko din. Si Marlon, ninubia, gali. Regular na siya. Galing ka monitor, ikaw booking. Sino na sa tupad mo dang ambal? Ay, yung anak ko Anak mo. Hindi kasi nakakalipat ng tasa ang inyo mga ngalan kung kaysa mo. Ay, sige lang, ay mo 5. Nanay Julianita? Yes. Congratulations! Thank you! Nay, hulaton mo lang kay may ma-communicate na sa imo. Ipadala na mo ng reference number para ma-claim mo ang price mo, ha? Oo. Salamat! Congratulations! Thank you! Thank you, man. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos sa las 5:39 na amo lang nakasimple. Basta ikaw tagpalamati sa Action Radio Bacolod, gamonitor ka sa imo transistor radio. Gilayon mo gid nga may balawan kung sinong nagaprogram, kahag way labot sina sa uluhon nyo gid mga ngalan sa reporter, ngalan sa magkauptan namon diri. Kay simple malang pamangkot pagsabat mo atoy gasutoy mo. Congratulations sa winner. Ay nga po lang may lang pagmonitor kay Sir Roger Montalvo. Alas 5:40 na, noliyog ko kay Action Jan Diaz, antes na ni Grupo Bati, karon na lang ni sa firing line guro. Ang report ni Action ni Action Dale Salazar,
Dagang replay naton sa tingog sang Councilor de las Minalbagan. Unahon ko lang siya aksyon dyan, aras sa patrol. Kay may importante siya karon nga idulong diri sa aton nga pagpangalagad para ginisama ka-aksyon ta. Unano ini, may drugs na naman, operation na naman, nala, sigiyan nyo da. Kung way pagid ka mo madudla, sigiyan nyo, parang problema ginang tubangon nyo. Para sa Flash Report, let's have action Jan Diaz sa patrol. Action Jan. Isa ka bypass operation ang gingkasas ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team o Conteria Set sa Ringapon diri sa area sa Purok Tagaytay, Barangay 2, Sunat sang Bacolod. Para sa detalye sinipod naton ang team leader sa Conteria Set si Agent Bambo. Sir, may hapon. Sir, paano niyo sir gin-conduct ang anti-illegal drug operation sir diri sa area sa Tagaytay? Bali na ganun kita no na may ara kita po surveyor diri kay asset nga naka-bakan diri siya sa pagkandak ato sa bypass operation. So, clear ko lang, pilagid sila ang apprehended subong hapon. Bali duwa, isa ka lalaki kay isa ka babae. Ang lalaki, siya ni considered as ano sir, ang subject, ang babae ano nito? Bali ang subject ang lalaki tapos ang babae nakuhaan natin sa illegal na droga. Okay, buti ngon ang isa sir ang nadabaklan si nanay. Ang muna siya nakuhaan sa illegal na droga. Okay. So both of them is apprehended sa may kaso. Yes sir. So how long siya gin-monitor diri sila? Mga almost 2 weeks sila namon nga gina-monitor diri sa area. Kamusta di sir ang ilang transaksyon baligyan na illegal drugs? At isa aton nga pag-monitor diri, damo gyapon nga baligya diri officer nga damo na mga taga diri nga na priso. Pag naganali na diri, damo naman bag-o nga nagatasulod naman sa droga, kay damo man sa mga naguluwa na halin sa prisuhan tungod sang plea bargaining. So sige, plea bargaining. Pinagbalik naman sila. Oo, kaya nga tulad din nakpan ni mga sinilang nga tuig man nakagwa. Sus, Marisek. Ang isa wala. Ang lalaki lang. Ang lalaki, but singon, nadakpan nila sa sadto, pareho man nga kaso. Okay, monitor ninyo, naibaluan nyo yung engage niya po. Yes, sir. So, all in all, ano mga na-recover? So, pila ng amount yun, sir? Naka-recover kita sa mga sachet nga almost 5 grams nga may street value nga 34,000. 34,000. So, disposition nita isang lalaki, ano yung case po? Bali, kailan natin ito sa section 5 and 11, tapos ang babae, amo ang section 11. Sige, sir, thank you, mga hapon. Thank you. Nga nanay mo no muna, may edad na? Action art, sining mga nadaktan, sining ang bypass operation, sining hapon. Kasi sa kami, move kami pagwa kayo nag-aulan. Ay, susugulan? Oo, nag-ulan-ulan. Ano ning si Neil Sithar, 34 years old. Action art. Tapos ang babae, amo ni si Romela Antipulda. Romela Antipulda, mga 55 years old na. Ay, sus. May edad na, no? So, sila nga dawa, nadakpan siling bypass operation, naging kasasiling hapon. Again, si Neil Sithar, 34 years old, kaya si Romela Antipolda, 55 years old. Si Sithar, ginakabit bilang isa ka high-value target, bangod nga, sadto, nadakpa na siya, naka-plea lang, diwat na naging engage sa pagbaligya sa illegal nga droga. Ini naman si Romela, newly identified that personality, sa mga otoridad action art, no? And after sinidri, mamove kami sa isa ka lugar, kaya may isa pagkid ka anti-illegal drugs operation. Sus. Naging kasa simultaneously diri sa area. Okay. So, ma-transfer kami. Dali kami na, medyo nag-ulan-ulan na, nagatuloy-tuloy na sa atong ginakamtangan action art, no? Iya man gyapon sa PDEA? Yan, hindi. Lain naman tong nag-conduct ng isa. Okay. This one is PDEA set. Ang set ning ini para sa tumakaksyon, amo ning special team naging pamtang sang PDEA region office o regional office dili mismo sa may siyudad sa Bacolod nga ilagay tutukan ang kondisyon o kung ano yung status ng illegal drug transaction diri na mismo sa may Bacolod. There is according gani kay Sir Agent Bambo Kaina nga ang baligyaray diri sa may barangay 2 particularly sa Procsigay o Procagay kay rather sige gyapon kay Dolok Nagon sa gyapon action art, no? Grabe. Pero yung na pa-move na kami pagwa
medyo gabugos-bus ang hangin. Going kami sa Biggs, Goodman, Lismo, Kulatong ko lang. Kaya ka mo lang una, sir. Oo. Kay basi la may kung kami di sa dalan. Na. Basi masalaan ka na karong pidiya ka? Gani. Basi masalaan hindi karon. Ano na action at ang pinaka-sitwasyon na ran nabubuo ng ulan eh. Diyos. Flash report gikan sa patulang paglibot sa Bacolod Action John D. Action na sabuton sa action sa Bacolod Action Radyo. Ang kompleto pagid siya nagkagdugang karon kamay sa pagid ka drug operation nga ginrespondihan si Action John Diaz simultaneous gali niyo grabing illegal drugs operation no. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang illegal nga droga ang iban nagakaganyat bangod kay simple lang ang inyo sining nga himuon kag kapital. Luwas ang inyo kakulba, guts. Ang gamiton mo diri kag ang iban transaksyon gani subong ara na sa social media. Kapin pagid messenger kadasig lang sa mga transaksyon nanay nila no. Via communication ng iban sa cellphone. Pinuti hindi naggarantiya nga hindi ka malabot sa malaba nga kamot sang kasuguan kag hindi matalupangdan sa maoperatiba ang imo illegal nga aktibidades. Madasig ka man nga maghahabok sa income mo paagi sa illegal nga droga. Pero isahon ka man ang sina kung madakpan ka sang otoridad, kalamay mo gid. Ayos, alas 5:47 na. By the way, ari galiyo ang interview naton. Dira lang si Mulyog to, kaya hindi ko ni makita. Diri lang ang interview ta kay Councilor Jerry Bokbok Yolo. Sa Banwa sang Binalbagan, parti ini sa pagtaliwan sang ila Vice Mayor nga si Vice Mayor Samuel Gabaran kaina sang kaagahon. Ay dugay na gali ni may ginabulubatyag manang isani. Ano ba lang niya sininga palayag kag paano niya ginlaragway ang vice alkalde sang Binalbagan? Maayo man ang iyang ni Vice kasi magarantiya mo man na for how many terms mo si Vice do lapit man sa tao ko, lapit sa masa. Kung nantaon mo na siya gani, daw paglantaw ko siya, daw Robin Hood law, na style. Pakita mo na siya mo, actuality sa expose sa tao mo. Every day kami at ang negosyo ni Vice siya, ragid sa tao mo. Siyempre, sa ano na siya mong negosyo ito, mga meat stand. Di siya ginayaga kadto sa mga barangay, siya nagapangita sa ila na supply sa merkado para ibaligyan nila. Kasi paglantaw ko siya for 3 terms sa councilor, number 1 no? For 2 terms sa Vice Mayor, ang distansya sa kalayo. Actually, isang December yun na last year na batyagan. Last year. So, during that time, naglakad kami sa Cebu. Cebu may conference kami. Nga do, iyas ang Councilors League. Tapos ang digto na kami sa Bacol. Mapano kami? Macau. Macau during that time. Macau. Nagagawad kami sa mga passport na sa Robinson. Tapos during that time mo na upod kami sa isa kaban, tanang nga councilor kag siya. Kaya lang mo gulpi lang siya ang paglabot sa flapper sa syudad sa Bacolod sa Jollibee sa Lacson. Gulpi lang siya na manaog. Kaya dili lang gid kay may tabuon lang ko pero siya nanugid kung anong ginabatsak ya. Tapos nagulat kami siya sa Robinson, doy glawig. Pagbalik ito, mo tayo siya na daw nangyisa sa Dilargoya, naman nabi. Tapos daw may nabatsag na siya, daw something na may dugo, naguruga, gagwa. Oo. Tapos diri sa CR, namon diri sa Sanggunian, na-discoveryan mo naman nga siya may dugo nga may gatulong nga dugo na. So anong ginabatyag ni Vice to sa raon? Pang-triya, sa something daw, tapos ang hihiyara na sa sa bag, nung dinamo na siya. I see. So, prior sa iyang kamatayon, kay nasa gagahon, why man siya nag-bedridden, you know? Doa na giguro. Okay, for almost mga a year. So, hindi na siya nasamon pakita. Kaya daw pakita siya kaya emotional siya. Hindi siya gusto may makita. Tapos ito ginabatsyag agad. Tapos, 1 year na guro. Last this, 1 year.
Sa December mo. Why na Why sa lagi na siya na? Why sa lagi siya kalagatin kapakita sa na? inyo sesyon? Tiga ano kami, butang kami sa presiding officer namon. So bisan virtual, why gali siya na siya ya? Oo, di siya may leave man siya, may sick leave pa man siya mo, si Bay. So, pero siya pa man signatories naman sa mga check, naman tagtatanan naman yung mga butcher, siya pa man yapon. I see. So sinong first councilor mabulo siya, sir? Si Yorsi Nedeo. Kuan man. Bali first termer ni siya. First time yan maestro. Maestro sa, maestro. I see. So isa ni ka dako nga kuan man no? Kanugon sa maayong nga leader na sa Balbagan ang pagkapatay ni Vice. Sa makita mo man yan si Vice siya, maski di lang masa mo sa din nga kalir, din nga sityo siya sa open sa tao na. Kanugon ganit kay with that time siya daw. Kasi kita ko ganit during that time pagdulan ko vice mayor so na ginpa ako na sa councilor. Kami pa lang ganit opposition kami to. Pero kita ko number 1 sa dayon. Do lapit sa masa anong mga last nga ginistoryan yun? Duway man siya kapabutyag sa imo abi ko na. Amo man lang to kay ng problema no to sabi regarding sa iya nga sakit tapos si Mrs. siya nagmuno na sa amon nga hindi na kami pwede ka kita kay emotion emotionally do ano sa do ko kaya ka stress na gid siya kung makita ya pa mo to why na gid maski sa no may pagpapilirmahan ginapadulong na namon siya. Bali din ni siya napatay councilor dira sa Binalbagan o kung sa ospital. Pagkabalo ko kay Ina na hindi nila ako confirm kita pero pagkabalo kita pagtawag nila do dire. Pero arin na sila balay mo pero hindi ko confirm pero kina pagkabalo ko do dire. Nakagahon kina. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Abo gina, noong kabuhay sa tao, hindi mo na mapulong Tikon may kapin pa may ginabatyag ka, manugon man kita o kanugon sa isa ka leader, nga tigin suportahan sa tao bangod sa maayon niya nga panggobyerno, pero ang kabuhi ta, may purpose ina. No? Kang kay balo, kung nga ang ginbawi kita temprano, ang tagtugaman sa aton. Alas 5:52, kay di standby, mabalik kita, pagaligan lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay anong nakahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa aton mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should... Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dasig lang sa tiyempo naton, way nagintay mo, ulan na siling ni Ninoy Roger Montalvo dira sa Mandalagan. Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Alas 3 ang gagawin to sa iya. Good morning sa imo da, ma'am. Melly Mels. Yadri sa amon sa Kuala Lumpur, Malaysia. Lockdown na naman. Michael John Season sa Paranaque, gamonitor man. Roth Kozawa sa Japan. Good afternoon. Araman si Ann Bella, no gamonitor man. Evelyn Nipomosino. Yamayong hapon, hindi maubos sa mga adik kung hindi sila tanan matukhang. Tapos ang tukhang, iban ganin dakpan na mag-plea bargaining ka ginaako mo lang sala mo. O, atagan ka tsansa, tigaling ko ni mo, nuliwat kundi kalamay mo gid. Sinilibet malagka pabilyo ng bakal sa bagong radyo kay silingya basi ako magabutan. Ulat-ulata lang basi mabot kinang tiyempo mo Si ako maldita ga monitor man, ang iban sorry gid, hindi ko na gid malabutan. Why that time dari sa aton nga pagpangalagad, standby na sa pagdulong sa balita upod kay Aksyon and Defensor kay Aksyon Dale Salazar Dugay. Kag sa Aksyon Firing Line ang kompleto kag pagplastar sa mga development sa mga balita lokal kag national with Aksyon Brian Morden. Sa ngalan sa inyong regular anchorman Aksyon na Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.